Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, Pitsa 16 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Anano ang pagbulubaylo sang COVID-19 nga mga ginapaalinton sang aton lokal kag nasyonal nga gobyerno. Diri sa Bacolod, si Mayor Leonardia nag-isyu na sang mando ehekutibo numero 48 nga sa ikatatlo nga kahigayunan ang ekstensyon sang Modified General Community Quarantine halin Hulyo 15 tubtob Hulyo 31. Si Gobernador Bong Lacson kahapon alas 3 nagpirma man sang mando ehekutibo numero 2032 series sang 2020 nagapalawig man sang implementasyon sang Modified General Community Quarantine sa Negros Occidental tubtob Hulyo 31 sini nga tuig. Samtang ang gobyerno nasyonal nagpalayag nga ang probinsya sang Iloilo, siyudad sang Iloilo, Capiz, Antique, Aklan, Guimaras, Negros Occidental, kag Bacolod City sa Western Visayas ginpaydalom sa Medium Risk Modified General Community Quarantine. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque. Sa sinapol upod kay Presidente Rodrigo Duterte. Amo ini nga mga lugar ipaidalom sa Medium Risk Modified General Community Quarantine. Ang buot silingon, mas bukas na ang mga ekonomiya. Pero, ginatag ni Roque nga mando sa aton gobyerno nasyonal ipatuman gihapon sa mga LGU ang regular lockdown kung kinahanglan kag istrikto nga ipatuman ang minimum health standards. Kag may ikog pa dapat batunon ang tanan nga mga LSI kag mga OFW. Pero i-kwarentina sila kag ipaidalom sa RT-PCR nga testing pag-abot sa ila lugar. Amo ini ang mga binagubago. So, hasta pa ini sa Pitsa 31 sang Hulyo. Kulaton ta naman kapag katapos sang Hulyo, ano naman ang binag-ubago nga ipatuman sang aton gobyerno nasyonal kag anuman ang mga mando ehekutibo sang aton lokal kag probinsyal nga panggobyerno. Ang aton punto lang kung ano ang ginabando para sa ikaayong lawas para malikawan ang paglapta sang COVID-19, sundon ta lang. Hindi lang kita magritubado. Kay mitras tanto nga may nagapasaway, retubado, abaw sa nopayhan kabakabalik kita sa ginatawag sang gobyerno new normal. Kay para sa ako niya, hindi mangin normal ang aton pagpangabuhi, mitras tanto wala baksin o kontambal ining COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 41. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Diri kita sa imo pag-ehersisyo ini magkalipata, mag-detoxify kagid. Inom kagid DTX 500. Nga DT silhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar, bangod sa mga organic compound kag polypeptide. Ariho kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, panahon na. Kamo, himo ang batasan na nga mag-inom DTX 500 adlaw-adlaw para maproteksyonan ang aton lawas. Kung mabakod ng lawas, mabakod ang mga organ, mabato kita sa anuman nga pamalatian. Ang DTX 500
sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Sa Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Areho may mando ehekutibo numero 47. Ano ini? Ang inisyo ni Mayor Bing Leonardia. Ang kaundan sa among mando ehekutibo nga sugod Agosto 1, mangdakop na ang mga otoridad sa mga tao nga wala nagasunod sa minimum health standard. Kintukod ini ni Mayor Leonardia agod ang handom pa sangkaron gid may disiplina gid ang pagpatuman sang mga health protocol. Kaya kabudlay man kisabla, kasalawayon gid kat igaulo sa iba naton nga mga kauturan. Ini siya magabantay gid maid-id sa mga nagalapas sa wala nagasunod sa mga health protocol pareho sang korpyo, pagsoksok sang face mask kag social distancing. Nami giman kay kon kisa wala sang disiplina, lantawab lang adlaw-adlaw may nagakadakpan gyapon. Gamat-amat nubo pero ti ara gihapon, wala gihapon sang disiplina ang pila naton ka mga kauturan. Timay ni kay inisya disiplinahon gid ang mga nagkadakpan. May mga citation ticket ini wala pa kabalo kon anong penalidad sini kung madakpan ka nga padayon nagalalis. Kay kung nagalalis kita kag padayon wala ginatuman ang mga mando nga dapat ipatuman ining mga ginadilian para hindi maglapta ining COVID-19, ti handom na tuntanan nga magbalik kita sa normal. Tano pagbalik ta sa normal kay hala may mga pasaway gyapon, may mga tig-aulo nga padayon nagakadakpan. Kung nagalagaw ka, dali ka tapikan. Pero kung gapahimunong ka sa puluyan mo, libre ka nga matapikan sa COVID-19. Samtang naganubo ang mga biktima, may dako nga kahigayunan nga ang bakulod kag probinsya, basi bala? Basi man lang, wala pa man subong, kaya wala pa man sing bulong na tukiban. Basi bala nga mabalik sa new normal, kundi everybody happy man. Pero mintas tanto may salawayon, ti igod kita nga igod. Base kon sa tuig 2021, magapadayon pa ang COVID-19. Sinong maantos? Ikaw, ako, kita tanan. Dumaano na kita magbalik sa normal? Kano pagbalik sa normal kay tigaman iban ulo? Wala disiplina. Timayo ini kay sugod Agosto 1. Ang mga otoridad mangdakop na sa wala nagatuman sang tanan nga mando gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal nga nagalali sa mga health protocol. Maini ay kay may disiplina. Sa mga tiga-ulo, disiplina ang kinahanglan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Standard Time, lasay 56 na. Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapahibalo untat nga nagapanawagan nga nagabaton na sila loan application kag loan renewal. Kag kung luyag ka mag-loan nga hindi ka mag-antos bayad bala, manubo ang saka, dira ikaw sa Federal Lending Corporation para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS kag SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan for construction kag renovation. Bisitahe sila. Federal Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak lang 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa corner yung Dalangoria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Sonpordas Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. O ano pang ginahulat nyo? Lona. Federal Lending Corporation. Second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 58 areho.
Diutay lang nga pahanumdum, bisan doktor ha. Hindi ka makapakot, gasling mo, nag-ayo ka na. Ining isa ka doktor, naka-recover na siya sa COVID-19. Nagpauli siya, enjoy gid siya, gakulukanta pa siya. Pagkatapos gagin confine ini siya sa Philippine General Hospital. Bao excited siya. Balik na siya sa iya mga anak, balik na siya sa iya pamilya. Pero disgrasya, pagkatapos 2-3 kadlaw, na nakagwa siya sa Philippine General Hospital, daw hindi maayong pamatyag niya, daw ang sintuma daw pneumonia, pero severe kayo. Tigin balik siya sa hospital. Anong natabo? Nagpositibo siya liwat. Doktor na ha? Enjoy siya kayo kay makamak mo nga pilaman ka inadlaw sinimana nga ara ka na confine dira sa Philippine General Hospital. Sus. Doon bilang kalipay mo nga makagwa ka na da. Pagpauli, sus. Inigo sa liwat. Mas lala pagid. Dito na diskubrihan nga ini siya inigo liwat sang COVID-19. Si Doktora Karen Abat Sinin. Puerte, no? Inay, doktora. Inigo, nagayo, igoon liwat. Siber, pagid nga igo. Grabe, pagid mas lala nga igo. Tiyan mo ng resulta sa COVID-19. Siling mo, ayo ka? Negatibo ka? Wala pa na kasiguruhan? Areo? Classic ehimplo, doktora. Inigo liwat. Sos, puerte nga pag-igo. Siber iya nga pag-igo sa COVID-19. Ginaihimplo talang ini. Kung ang doktora ginigo makadua ka bises, wala rason. Nga pila na ka ba utod daw, ga pinagusto daw, ga padayaw. Hindi magsalig. Kaya kung iguon ka, may lang kung makaluwas ka. Kung makaluwas ka na, makagwa ka, basi iguon kaliwat. Halong, amo ina kadelikado sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Mabalik kami pagkatapos ini.
Radio Philippine Standard Time, alas 7:06, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edien Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Manila Broadcasting Company. Sa balita.